Negros Occidental Provincial Government ginapandaman ang mga contractors sa 23 ka mga proyekto nga ginpondohan sang Department of Agriculture nga ginapatihan na pabayan kag tubtob subong wala pa natapos. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginpaandaman ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II ang mga contractor nga ginapasuni ginpabayan ang 23 communal projects. Lakip na ang mga patubig para sa mga mangunguma. Ang paandam ni Diaz i-blacklist ang mga ini, tiyoring hindi pagatubangon ang ila obligasyon. Ang mga ginapahayag na pabayaan nga proyekto ang natukiban sa Kapitolyo matapos ang Department of Agriculture mismo nga nagpondo sa mga ini ang nagpadala sang complaint letter sa provincial government. Kadamaan sa overdue projects sa Gablor masobra 2 milyones pesos. We were surprised nga may amusin nga pundo nga kinauyangan lang wala natapos ang aton nga proyekto. Nahibaluan nga 2014 paginsugdan ang pila ka mga proyekto. Pila sa mga ini ang nahamtang sa Don Salvador Benedicto, San Carlos, Toboso, Sagay, Cadiz, Ibi Magalona, Isabela kag Candoni. Sunod kay Diaz, padalan sa inisang show cause order ang mga kontraktor lakip na ang provincial agriculturists agud magpaathag. Tiyon hindi matapos ang mga proyekto tubtob Disyembre, ibalik ang pondo sa Department of Agriculture. Kabugusan nga 45.4 million pesos ang posible bawion sang DA. Suno kay outgoing Provincial Agriculturist Attorney Japheth Masculino, pila ka problema ang nasugata sa mga contractor kaangay sa kalayuon sang site kag paghaul sang materyales. Damo-damo sang klase sa rason iban ng layo kaayo, inang na-realize nila nga mas mahal gali ang transport cost, mag-hauling cost sang kuan sang ano gani sa mga materials. Magaretiro na sa Hulyo 1 si Masculino apang nagpasalig ini nga makigango sa Kapitolyo. Ginahulat man kuno sining show cause order ni Diaz. Oh yes, so I'm looking forward to July 1. And then of course, ako wala man ko wala man ko open man ko anytime. Mayor nga tinutuyo sa mga proyekto nga masuportahan ang mga mangunguma sa probinsya. Opo, Quirino Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.